komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-13 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang yara lang kamo sa mayong kaimtangan kagang halos kalabanan ang sibog na. Kagang iba nagaluto pa sang palanyagahon mga kaaksyon. No? Kabayuntang halos yara lang sa ilatag sa ka mga puluyana sa sining nabilin nga mga inadlaw. Yara lang kamo sa inyo tag sa ka mga puluyan kag ipatigayon tagid kag i-practice ta na ang social distancing. Kag ang naka face mask sa tanan nga oras. Sa Mayo 16, masugod na kita sa new normal, mga kaaksyon. No? Lantaon ta niya. Basta importante, hindi gid magpasaway ha. On May 16, may until May 31 siguro nga same lang gyapon ang ginahimo ta
Although nga why na kita ginilimitahan, may mga protocols lang nga ipatigayon mga kaaksyon. No? May mga pagsulundan lang kita nga bisan paano sundon gid naton, tub-tub bisan paano malampuwasan naton ini mga kaaksyon. No? Naibaluan ta nga ang Bacolod ang mga magabalik na sa new normal sa palabuton nga May 16 Sabado na nga adlaw mo. Kung magbalik kita sa new normal, mayara kita sang biyahe sa mga sakyanan, taxi, kag tricycle. Pero sa guidelines sang LTFRB Regional Office 6 kaina nga ginpalayag mismo ni Director Osmilia diri sa Action Hotline nga kundi pasayrong salakyan dapat may limitasyon. Ang magasakay dira hindi fully loaded. Ang mga tricycle kag sikad dapat i-practice tagid, no? Para nga bisan paano malikawan ta ang anuman sining pagdata sang COVID-19 sa iban nga lugar. Pasalamat kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental kay pila na ka simana nga zero sa gyapon. Mayara positive nga nagalabutan diri pero tihalin sa Metro Manila ginrektaman isla sa hotel nga ila sining quarantine area, no? Kabayunta lang nga sundon talang kung ano ang protocols nga ginapatigayon sang lokal nga gobyerno. Ang pagsulundan ta mga kaaksyon importante nga masunod ta gid ini, no? Tub-tub nga bisan paano malampuwasan ta ini. Kay kundi kita magsunod kita manigyapon ang mabudlayan, no? Itanom tagid sa pinsarta nga pila ka mga areas diri sa kalibutan nagbalik sa normal, pitik sintas, nagsobra pa ang igo sa ila, no? Kabayon ta diri sa aton man mga mabuot kita yang mga tao mo masinulundon kun baga sa iban pag mga term, mga kaaksyon. Importante lang naka-face mask, ang social distancing, wala nagagutok, wala man kunano. Importante nga paligaron ta sila anay, no? Hindi kita magdinaguso kay kabudlay katama, no? Sige, kabayon tang tayuyo na ni. Although nga may naghahambal nga hindi pagidman tani i-lift ang community quarantine pero diri sa aton sa syudad sang Bacolod kay baluman kita nga halos tanan kay baluman sini. Subong pa lang gani giglinutok ng mga salakyan, no? Pero social distancing gyapon wala gid kita perdihon kung ginasunod naton ina. Tub-tub malampuwasan naton ini tanan, no? Kay kabudlay kundi kita magsunod, mao kita man gihapon ang mapinitensya sini, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Okay lang. Kung okay lang pagmatamat na sa pagdigamo, kung may diligamuhon, pero kung why pagpangita, no? Kay para nga makasolve sang kinanglanon naton ilabi na sang tiyan ta mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kung parte new normal way pa response ang National IETF sa sulat ni Gob Lacson kahapon nga dapat naka-GCQ anay ang probinsya. Until May 31, way pas ang response, no? Basi karon dugay-dugay, basi kung may response na ng National IETF o kundi gani buwas man, no? Kay nagpahingagaw pa to si Gob Lacson sa pagsulat sa National IETF kag mismo sa presidente ginadres ang ining sulat nga nagahingyo nga kung pwede ipaidalom ang probinsya sa General Community Quarantine o kung GCQ. Galing kay nanong matabo sininong kag back to normal ang syudad sa Bacolod kung ang probinsya naka-quarantine sa gyapon, General Community Quarantine na bibra. Ano ay hanang guano? Pero kung mag-general quarantine kita sa iban nga lugar based sa atong sinihibalo,
nga may mga biyahe naman pero ginalimitahan ang gwa sa aton sining nga mga kaaksyon. Say man nagyapon kung isip-isipon ta, galing kay ti mas ginligwahan dre ang syudad sa Bacolod ikumpara sa general quarantine nga ginatawag, no? Importante lang sa mga kaaksyon ta dira, kabudlay kung kaisa nga magpinagusto kita, no? Sa mga kaaksyon ta sa mga badwag kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental, angin masako na sila subong, manti may mga biyahe na tong tricycle, ang sikad, kag iban pang palangitan nila sa probinsya sang Negros Occidental. Ang Negros Oriental yate sing sano pa to may biyahe sang Vallecar Transit kag balik na gani normal man ang Negros Oriental mo bisan pang naka GCQ ini sila mga kaaksyon, no? Inopdaray kita sa ato sining nga pagpangalagad. Kamusta nga ato sining nga mga kaaksyon? Padala lang sa inyo sining nga mga mensahe. Greetings man ta o kung pila ka mga mensahe importante, padala lang ninyo pagi sa aton sining nga Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. I-like lang ang aton sining nga Facebook Live kag magpadala sang mensahe. Kag sa aton sining nga website ang www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kamusta? Oks lang? Ati okay lang sila. Sige, mga kaaksyon kung nagapamangkot kamo parte sa Vallecar Transit nga biyahe, why pa sila actually daw hambal ni Ma'am Jade kahapon nga ma-meeting pa sila para sa Salyada on May 16. Why pas lang makapagwa sang mensahe ang Vallecar Transit. Mabatian man ang diri sa Aksyon Radio Bacolod kung may biyahe ang Ceres Bus Liner sa May 16 mga kaaksyon, no? Kag kunanong plastada sang pagpasakay sang pasahero, makontrol ni sang Vallecar Transit mo. Ang hindi makontrol ning mga pribado nga mga salakyan kay kun Vallecar Transit yati pagalin sa terminal ang pasahero nga gusto nila amulang nang ikarga sang driver, amulang na sa iya. Hindi ka na to ka pick up sa mga dalan-dalan kay base ko disgrasya ka man sa mga inspectors kung magsubra, di ba? Pero importante nga kung magbiyahe sila, social distancing din. No? Kag kung magpasakay sang pasero, wala nagagilinotok, social distancing lang. Importante na da. Tapos balon gid ang kutob sa mga salakyan sang alcohol kag bisan sa mga pasahero mag-alcohol gid. Amo nang importante kag naka face mask, no? Sige, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salyada ta ng mga balita ta sa sining odto samtang nagapaliwaliwa kamo sa sining pagpangalagad ta sa Kapitolyo Provincial. Balita ni Aksyon Marlon Hinovia, Negros Occidental mangin mahinalungon sa pagbaton sa mga returning residents salin sa Cebu. Suno kay Governor Lacson. Ibaloon ta na karon dugay-dugay ang latest nga mga balita gikan sa Kapitolyo. Kag kalakip man sa Bacolod City Government Center, Mayor Bing magapagwas ang transitory executive order subong o kun buwas nga adlaw nga nagapatuman sang minimum health standard sa Bacolod suno kay City Administrator Ang. Sa BCPO naman nga balita ay doon kung mag-abot tong mga OFW sa Linsa Manila to. Daw may maabot nga pilato daw 7 bala mo sa Bacolod kag 5 sa probinsya, no? Ibaloon ta na bikaron sa report ni Aksyon Dale kag Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Update ini may kangtanan sa isa ka most wanted person nga nalutangan kay ti ginaligar nagbato sa CIDG.
Bacolod kahapon sa ngapon sa area sang Barangay Banago. Anong pinaka-latest nga developments ni? Kahapon nabatian exclusive diri sa Action Radio Bacolod ang ining parte sang operation. Batok sining isa ka ginakabig number 1 most wanted person sa area sang Barangay Banago. Ibalaon ta na karon. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba, duwa ka mga barangay kagawad sa Banwa sang Hinubaan, ginreklamo ho, kay naganon ni nagpalupok sang armas lutang nila ni. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments, guidelines sang Marina ginahulat sa mga fast craft operators angot sa ginapaabot nga pagbalik sang ila biyahe, increase sa pagpasaka sang plitihan plano nga ipatuman ho. Kag sa balita sa patrol, sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod hibaloon ta karon dugay-dugay upod kay Aksyon Alvin Graba sa nabilin nga mga inadlaw diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato, habal-habal driver sa Boracay, nga nagtanyag 100,000 pesos sa social media para makapatay kay Presidente Duterte, arestado sang kapulisan. Samtang suspected COVID-19 patient patay matapos naglumpat halin sa 4th floor sang ospital sa Cagayan. Kag-update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pilipinas, mabatian dugay-dugay. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga balita na gikan sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang balita tagikan sa News Center. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig, pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Sakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 na, 11:33 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, standby na sa aton sining mga balitaan sa may mga queries nira, mati lang mga kaaksyon, no? O galion tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubo sang aton nga glucose, bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo mag DTX 500 capsule na kamo matagadlaw. Kay para gid ni sa inyo kag walang duda DTX 500 capsule. Para sa ikayong lawas tama bakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato ini may kang tanan sa habal-habal driver sa Boracay nga nagtanyag sang 100 milyones gid puro guro ni buhok yang galbuton ning mga tao nga wala obrahon sa kabuhi nila kung nagbalakal na sila sang mga blade kag igotrab nila sa ilang pulso kag ipagunting nila guro mas mayo pa kadamo gid sa mga ungo klase ka tao no normal man lang nga may kakig kabi sa administration nga ibutang mo pa sa Facebook sulungan na lang to nga magsali pa sa Facebook tinalawan nga klase isang obra na sang ariyo butang niya sa social media para kuno sa magkapatay kay Presidente Duterte karon arestado sa sang pulis damo pa ni sila actually nanong nga klase ka mga utok ni isang tao kasi kung nabasudlan ni bagangan kag suspected COVID-19 patient patay matapos naglumpat halin sa 4th floor sang hospital sa Cagayan. Kag pinakalites nga talaan parte sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa pungsod Pilipinas.
sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Dari kita sa balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good afternoon, good noon. Yes, Action Rex, good noon. Good aga. Kado ka aga, Do ka aga, pamaning ka good tama. noon, good aga. Ano ning natabo ni sila man? Nasakuti ning sa may Boracay ni ang iban tong mga lugar to. Abot kundi pa tong mga lugar to sila nagtuluhaw Sa mga... Action Rex ang isa kagapon sa Zambales. Isa naman tuya nadakpan ka. na tuya? Oh, Nadakpan 25 to? anyos. Oh, tong maestro? Oo. Maestro to siya? 25 anyos. Buta naman yung naggawa sa utok ya, tapos nagrupangayo pasinsya sa mga kapulisanta. Na-realize niya siguro Action Rex nga. Kini taga Boracay ning habalabal driver ni way ni mag-ubra na lang kag mag-drive sang motor ya habalabal kag ibunggo na lang sa kuan niya kay hindi. Kala, isibunggo gid ya. Kagatong mayara pa na may Oh, damo actually Action Rex ginamat-amat lang sila guro. Oo, dapat kung may kaakig ka mo sa gobyerno, hipsi lang ninyo. Correct. Tapos itingob nyo kung gusto nyo gidna. Pwede ka sila ka-rant bala Action Rex about sa ila kaakig. Pero arabing patyon na. Oo, tido, na. hindi Tido na ka, naamoy. hindi na Daw, mo. gina-take up mo na ng personalize ang isa ka tao da. Tapos pa sipalahan mo yung di na magkalaamo. Tinano ning habalabal driver ni? Naaresto siya Action Rex. Kay man, isa rin siya kahabal-habal driver dito sa Boracay. Kay nag-post siya sa iyang Facebook account. Amo to nga maghahatag siya kuno sang padya. Shin milyones gid Action Rex. Shin mil, naghabal-habal driver ka pa? Shin milyones pesos para sa sino kuno nga makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Tiyang iya siningangalan. Dapat siya na lang nagpatay. At di kay Kung gusto gusto yung ipahatag ang iya Shin milyones. Ayo, naghabal-habal driver Bala Action Rex, pa. tamaan kita bala katikalon ha. Nag-ararawas ang ato nga tikal. Muna kung isang lalawas ang tikal, blang nga magkatikal daw pamatyagan mo, daw kabuhi, kapatay mo yan. Te na may nagbakal sang iyang pagkatikalon. Mo lang nami sa iya. Yes. So, ang ngalan, Action Rex, sini nga ginaresto nga balabal driver, amo si Ronald Kibuyin dito sa Boracay, kaya nag-aresto sa iya ang Criminal Investigation and Detection Group sa nga PNP. Ti sa iya nga Facebook account, hambal niya na Action Rex, dublihon niya kuno kay di ba una nag-offer tong taga Zambales nga teacher 50 milyones. Hambal ya dublihon niya kuno ang offer kay himuon niya 100 million pesos. Gabot di silok yo. Kalain. Kasi tingbon taran niya balahibo pati sa ulo. Actually, di kita. Kulang pagyapon. Pag-oro hindi kalabot. Puro 100 milyones. Kung sa bagay, okay man lang mga tikal kung kay sa Action Boys mo, parang butang mo bala sa insakto. Balang tikal nga daw madala man lingaw iba niya tao. Correct. Kung nagsaot ka na guro. Correct. Bumsya lala guro, damo pang mapalakpak si mo. Bumsya lala. Parang Black Action Festival, Villamor, kita mo tayo live? Ay, wala mo kita. Nagsaot-saot siya yan. Bongga di na sa subong? Ate Ara, sa La Carlota, okay? Okay. Hambal niya pa na Action Rex, magluwas nga mo to, hambal niya nga 100 milyones doblehon niya. Hambal pa ari ko sa Boracay, tayo ka bongga lang niya siya. Yaging pabalo, yagin niya, kung diin pagid siya. May pamilya ni siya? Ate, guro, kay wala man nakabutang kung may pamilya ni siya. Pero sa iya itsura, nakita mo man to ginasend ko. Kung may pamilya na guro. Ambot lang. Galing kay kung may pamilya sa naghalog ang utok, yan yung pamilya, yan mo ning mahugot dapat siya. Ay, kala. Hindi mo ginasubong feeling ko, ang iya nga pag hinulsol, Action Rex do, hindi man ni maano mo. Ay, ara siya, kita mo siya. Ara siya? Oo, ganyan mo siya. Siya na. Tsura daw, si Kibuyin gido. Ang wala, di pa sa ambal ng Blasa, wala man kuno bayad magtikal. Tsakto na, wala bayad magtikal. Basta insakto lang ang pagtikal. Yes. Pero kung sobra na, kag ihilabtan mo pa, ang isig mo kapareho, why naman na siguro karason-rason Action Doors? Yes, correct. Action Doors. Why na bayad magtikal, Labi na kabuhi pag ginistoryahan. Magtikal ka na sa pangabuhi mo, why ginabayad, Correct. Magtikal ka na nga, why ka ginakaon, pero may ginakaon ka, why manabayad. Pero kung magtikal ka na nga, sobra-sobra na nga, daw halos, doon mo yung liog sang isa, doon hindi na na-insakto. Hindi gid Action Rex. Ti subong, ang yung ginapangatuba nga kaso,
amo ni nga inciting to sedition sa idalom sang Article 142 sang Revised Penal Code, amo ni subong ang yakaso ginatubang. Te kagapon amo to 25 anyos, ti isa-isa ni sila guro si Kupon Action Rex. Itong mga nag-post na kayo na screenshot gito kabay. Tinakuan gid sila sang mga detalye itong isa ka babae may babae pag ilang isa. Tapos yung isa to di pagwagawa pa sang mga armas ito nga man itong mga armas to. Itong mga ginpang ang ibang ganyan pa sa dughan niya to ginaplak yung snubnose to nga Super 38 Paltek to. Tiwais lablo subo nga sini nga panahon Action Rex. Kapos lang ibla isa lang ka-click screenshot na dayon te. Amo na halong-halong sa mga gina-post naton nga mga gani. Labi na mga kapangdalahig iba no. First of all, sa Bacolod may insidente man to kay nano man tiyaman, di lang anay kung maglabay ti bala sa checkpoint na. Jeremy Locsin saot ya guro. Damo pang Budots, mabilid no? sa iya. Correct. Kasi may nagbulig pa siya. Te, kung naluoy pa siya na nakita, nag-video siguro nga grabe iya baka-baka sang pero si Action Festival ya way na iga pakitlooy no. Way na tawhay na ya. Buhay lang na siya. Yes. Kag sa iba naman nga balita, National te Action Rex. May isa dito ka COVID-19 patient naman niya ho sa Cagayan. Napatay na siya Action Rex matapos naglumpat siya sa ikaapat niya panalgan sa hospital kung diin siya ginabulong. Sunod rin kay Cagayan Provincial Information o kung sa Cagayan Provincial Information Office nga ang pasyente isa ka 89 anyos na ini nga babayi nga residente sa Tuguegarao City. Naka-admit siya sa Cagayan Valley Medical Center bangod suspected ini siya sa COVID-19 ti suspected pa malang wala pa man siya nag-positive basta siguro walang nakablo sa mga reasons maniya. Kag ini nga insidente ang natabo Miyerkules sang kaagahon, Mayo 13 o kun kaina lang gid sang kaagahon. Samtang ang probinsya subong sang Albay Action Rex nagaprepara naman. Si Pepper Parsley siling niya. Duha na kabutang Action Rex kung hindi napiktuhan sang gutom or na COVID dira gidsa nagsala Action Rex. Kung makita yang upod mo sa pagkatahom. Kalain siling ko gid. Ang bali pepper parsley na. Pepper na parsley pa do mga herbs ginatanan niya. Gani do. Paborito. Basta ka baligyan siya mga herbs sa Action Rex lang. Ba siguro. Sige. Thank you gid sir or ma'am da. Pepper parsley. Pepper parsley. So sa diri naman kita Action Rex ining ang probinsya sang Albay naga-prepare man sila subong kay man posible bla mangin epekto sang subong nga tropical storm Ambo na sa ilang probinsya. Nagpatigayon sang pagsinapo ng Albay Public Safety and Emergency Management Office, a Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, na ginpangunahan man ni Albay Public Safety and Emergency Management Office Head, Dr. Cedric Daip. Ago di baloon ang ila preparasyon sa mga epekto sang bagyo. Kaya sunod din sa Pag-asa Action Rex, sa Biyernes nga adlaw, ang forecast track sang Pag-asa, yara sa bayan sang Legazpi City, Albay, ang bagyo Ambo. Kag sa Domingo Action Rex, natala na siya nga magwa sa Philippine Area of Responsibility. Pero dire sa aton nakita ko sa forecast Action Doors nga daw ang lapta nga pagulan daw dalata di sa pagulan-ulan pero kabay pa nga matunaw-tunaw na bla pag maglain ng direksyon sina. Yes, correct. Action Doors. Kaya para hindi na magdugang sa sa problema naton diri sa COVID-19. Ma-update lang ko sa world records sang coronavirus disease 2019 ang bugos nga infected sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 4,342,354 sa liwat 4,342,354. Ang nagkalamatay diri 292,893 kag ang naka-recover 1,602,443. Sa Pilipinas naman sa pinaka-latest kahapon Mayo 12, 2020 ang cases diri naglambot na sa 11,350, ang mga nagkalamatay 751 kag ang mga naka-recover 2,106. Sa probinsya sa Negros Occidental 7 ang kaso, Bacolod 11, kag sa bugos nga Western Visayas naglambot na sa 97. Actually wala sang bag-o nga kaso as of yesterday, May 12, 2020.
20. Balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Kabato. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11:45 na, las 11:45 na. Palanyaga na. Kung may palanyagahon, pero kung may palanyagahon, gidman amat-amat na. Kay parang sige-sige na. Kantuan tanang sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod. Ibaloon tabi kun din nga mga areas ang nangin masako sa sining adlaw sang Miyerkules. Nang damo bla sa lakyan nga nagalabay sa mga checkpoints areas ta. Galing kay ti kada isa may mga rason man mo, may lingagawon, may mga bangko kag iban pang hilikoton. Ibaloon tabi we have Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod. Angot sa May 13 nga edisyon, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, maayong udto sumusini ang patrol ari diri sa area sa circumferential subong sini masyado ka tawhay kay halos ang kalabanan na labyan sang patrol subong sini nga tinion, especially sa area sa Hilado circumferential, ang area sang Connection Rex, no, sa area naman sang Bangga Iskala, kag diri man sa area sa nahamtangan sa karon ang area Action Rex sa Bangga home site, Bangga home site circumferential road, masyado ka tawhay sa mga dalanon sa karon, although yes, Action Rex Jutay salakyan. Oo. Ang mga salakyan halin sa area sa south portion, although may mga madasig lang Action Rex nga pag-check up sa mga kapulisan sa idalong sa Bacolod City Police Office under sang station number 4, kang mga salakyan halin sa south going north may pipilagid lamang Action Rex, and may mga salakyan unlike kahapon nga damo salakyan. Oo, yes, Action Rex. In fact, kaginas ang aga. Damo di salakyan Action Rex. I don't know kung nalabyan mo man kaginas ang aga. Pag kadto mo diri, damo man mga salakyan. Pero subong sini, nga ang mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Police Office, especially ang station number 4, nga ginapangunahan subong Action Rex. I don't know kung nalaputan mo subong si Police Lieutenant Ofalia. Si Police Lieutenant Ofalia, amo ni ang hepe, or rather, Chief Investigator sa Police Station number 5. Congratulations. Isa siya sa napulo nga taga BCPO nga na-promote Action Rex. Okay. Oo, subong ari di siya kag isa sa nga bulig para mas mangin matawhay ang dalanon sang syudad, particular diri sa area kag sa diin isan-isa. I don't know kung anong technique niya para madula ang kalawig sang traffic kay kagina Action Rex kagina nakita naton kagina sang aga medyo lawig ang traffic dire, pero subong sini kamustahon ta kay sir. Sa din kamo home site? Bangga home site, circumferential road. Daw may placard. Okay, daw may placards na nagadako mga ano naman. Oo, placards biring kwan mga paalala para makaiwas sa COVID-19. Oo, may TARP diri Action Rex. Kung kunti kadagko sang mga konti Action Rex sa mga TARP nga silbi nga pahanumdom sa aton sini nga mga kauturan nga ano gid mayong himuon agud yang malikaw ikaw o mangin biktima, malikaw nga mangin biktima sang COVID. Kay ibang diri Action Rex number 1 nakita naton maghugas ng kamay. Ikadawa, ingong pangalawa, takpan ng ang ilong at bibig. Amo na si Action Rex, no? Okay. Sir Action Rex, kamusta ang sir? At kamusta ang area ni mo, sir? It seems nga medyo matawhay subong sa area mo, sir. Subong, tawhay kay ti Ogto, tapos lunchtime, sir. Manageable nga yung traffic. Oo, kagina, sir, medyo lawig to kagina. Oo, lawig kagina. Usually, kung PTR, aga, nag-ahapon. So
subong Kung magugto gali ya jutay-jutay ang salakyan, pero kung mag-aga, ano nga peryodo sa aga da? Alin alas 6 o pasaka? Sir, Basta anong ano period oras? ang medyo traffic kung aga, sir? Mga sugod alas 9. Alas 9 pa alas 11. Alas 11. Oo. Pero mag-abo ni sir, mag-road ko na, medyo, kung ano sir, no? Medyo tawhay. Tapos alas 3 naman karon eh. Alas 3 naman, kinalaw na dyan. Oo. So, after that, hindi mga salakyan sir, sa karon, di ni siya halin ng mga, kung halin pa ni sa north and south. Yung mga private, yung mga to sa Portland Town private, so damo subdivision na to. So, muna, tuloy. Na-check naman na namon, halos sinada may mga business permit, tapos may mga ano man, nakahuding man ng ila quarantine pass. So, ang Drea sa circumference, alam mo na yung mabudlay, di okay, may mga trailer truck na di ka sulod. Gani, no? May May mga karga pa na sang tubod ang iban. Basic na din. So, maglalabay na sila. Ang iban sir, mong galabay sa mo, may mga karga pa to po. Oo. Oo. Luwas diri, sir. Pero ini sila, sir, ang mga na-check na sa border pa lang. Oo, sir. Na-check na lang. Ano lang. After checking diri, sir, labay sa imo, hindi na gid man masyado gina-stricto, sir. Gina-check man dyan po namon. So, magita mo namon nga insakto man. Oo. Pero karon duwa da nga parito subong nga naglabay nga halin sa Talisay. Sa Talisay sila kuno halin nga tricycle, but din sila nagagi. So, dakot sila. Ay, oo, by the way, kagina, sir, nakitan man namon to kagina, no? Usisa kagina sa Nadakop sila? Nadakop nyo to, sir? Oo, nagpadala sa stasyon. Pali pilang gani sila, sir? Tuwa. Wala sila quarantine pass. Halin sila sa Talisay? Wala sa food pass. Ano ni sila sa Talisay, sir? Talisay. Ano ni sila, sir? Ano ning quarantine pass ka gamit nila? Talisay, hindi iya sa Bacolod. Kaya anong violation to nila? Ano violation nila, sir? Ano violation nila, sir? Sa executive order 26. Quarantine pass kaya under ECQ kataw. So, bawal na sila magsulod eh. Bawal ka magsulod? Pwede man lang pabalikon sila? Oo. Ano gamit nila nga, sir? Yung ECQ pass, ilagin nga pa, sir? Kung ano? Talisay man lang to. Ang hambal sang isa, may food pass sila, pero wala man sa may presentar sa amon. Bali, may food pass ang kuntani, pero wala siyang bikin pakita. Wala man, istorya man lang. Istorya lang? Ang hambal niya man lang, may food pass, pero wala man sa may presentar. Ano to, food packs? Wala. Food pass, Action Rex. Food pass, food pass. Kung sila sandiya mo na. Paano sila kalabay to sa checkpoint sang Tresman? Gani man, paano sila nakalabay sa checkpoint sa Tresman? May mga shortcut na to sa unhan, no? Nga hindi iya sa pwede na yung tricycle makalabay to. So, posible dito na sila galabay or dito lang man, no? Oo, pero pagkabot din sa area mo, takop sila eh, kaya binilang kampante na wala na siguro. So, iniya, sir, ang duha, ara na karon sa Bacapor? Oo, sa station. Sa station na? Station. Ay, di nga preso ginang duha? Ano natabo ni siya, sir? I-detain or preso? Dito na si COP na na tong bala na to. So, posible, COP na tong ma-charge na to. Kaya ang papel na mundi is i-intercept sila po. I-endorse na mo. Pwede mo na mapabalik na sila Action Alvin. Pero ipipili sa motor? Ang kasanay sa tricycle, Action Rex? Ang kasanay? Oo. Ginambal nila kanina una sa pulis, may food pass sila. Pero sa ginpangitaan, Action Rex, why man sila food pass ang karga, tiyutay lang nga sandiya. Tricycle kung single nga motor? Tricycle. Tricycle, sir, no? Tricycle? Tricycle. Tricycle, pero hindi pwede mapabalik na or no? Pero mag-amo na, sir, kisa hindi na pwede mapabalik, sir, kung ano? Kung sa pabalik lang, hindi na sa border. Posible kung inilikawan nila tong border, siyempre kung nila, sila. Pero kung sa una nga border, kung nag-agis na sa una nga border Action Alvin, may posibleng mapabalik sila. Oo, mapabalik sila. Kung nag-agis sa una nga border, nakita na sila, may posibilidad nga mabalik sila.
Pero diri sa inner galing taway border naman sila agyan nga wise Oo. ang checkpoint. Gani man daw, hindi na... Din sila Pero may magito. mga shortcuts man, sir. Why na da pasulod sa sila Bacolod. shortcut Oo. May aray, mga tricycle, pwedeng tulad din. Oo, may ara. Din sila mas shortcut halin sa Talisay Action Alvin man. Border. Pero kung halin sa Talisay, sir, sa estimate nyo, sir, di sila yung shortcuts, sir. May mga lulusutan pa na, sir. Di sa may lukasan, pwede na nakagin sa lukasan. Lukasan? Oo. Taka sa may Hacienda Road, pwede na da. Pwede na da? Oo. Layo na ginaya. Oo, sa may Hacienda Road. Layo-layo. Alam mo galing eh. Layo na na yan. Oo. Sobra na na nga. Oo, galing man, no? Oo. But anyway, Action Rex, sa maning sitwasyon diri. Congratulations, ha? Kay Kabalok Action Rex, sa maning ginatawagan ni Action Eric sa Tuanay, nga as chief investigator sang una diri sa station number 5, pumuning sa batatan sang una. Sir, saan ka pa nakasulod sa lateral entry, sir, or nano? Yes, sir. Lateral, sir. Lateral entry, Action Rex. Timing, congratulations. From PO2, no? SPO1. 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 Subong inspector na. Subong Action Rex, inspector na. Lieutenant na. Lieutenant na. Lieutenant Opalia. Kahit pa paano Di na siyang present assignment siya? Ang present assignment mo subong, sir? Sa subong augment kami, artihawang unit namon. Augment kami sa COVID. So, para COVID agad. Sir, ito. Pero after this, sir, ano ang after COVID, sir, kay sa 15 daw medyo makatapusan na. And 16, ano matabo, sir? Mahulat yung order, sir. Kung hindi ng order, so follow lang kami. Okay. Action Rex, no? Isa si Sir Opalia sa napilian, sa madamo nga nag-apply, pero isa sa napulo ka mga opisyal na karon sa Bacolod City Police Office from the rank of SPO1. Pila ka bulan nga nadulad sa? Oo, pila ka kabulan galing dulad diri, sir, after sa pag-apply mo? Lapit na katuig na. So, 2019 na daw ara ka 5, di ba? Oo, kahit ang March na kami na-take out na ubiti na kami sa Cebu. Then, bago lang nakabalik. Bago lang sila Action Rex nagbalik, no? Congrats kay Sir Opalia da. Oo, congrats. Dali lang utod ka Action Alvin. Balikan ta si Action Alvin Graba, direkta sa home site checkpoint areas. Di may isa to ka motor nga taga syudad sang Talisay, naglapaw. Ti may mga aligasyon sila nga daw magabaligya protest pero ti wala man sa ipakita nga evidence. Action Alvin? Yes, Action Rex, no? So, amo ning sitwasyon diri, again, congratulations, no? Kay hindi na siya SPO1 Opalia, kundi Police Inspector o Police Lieutenant Opalia. Ano dang mga upod nila sa mga bitaw na na? Ang mga upod na subong Action Rex, may ara man bitaw, may ara man mga force multiplier kakatapos mismo sa police station number 4. Ang mga kapulisan nga ari diri. In fact, kung nagsubong atubang kita subong Action Rex sa may home site area na, masyado kalaka na sa mga salakyan, pero at least diri mga kapulisan ara sa gihapon ang halos tanan Action Rex masyado katawhay. Init na subong? Oo, medyo nagpasilong ta, no? Okay. Kaya way kumabatsagan di mo. Amo. Pasilong ka mo tanay, Oo, Kabalok Action Rex, basta kuno presidente sa PhilAm, medyo kondyutay, no? PhilAman? Relax. Ha? PhilAman? Oh, PhilAm. PhilAm? Pinamo. Ay, perte. Oo, mga konsubong. So, ang mga... Amo gid man ning iban nga na-notice ninyo kung magamo ni oras, jutay na gid man sa lakyan, subong? Yes, Action Rex. No, magamo ning oras, unlike the other days, especially dito sa area sang Barangay Mandalagan, along the highway nila, masyado kadamo to sa mga salakyan. Gin-try naman naton, sa linggo kaya action ninyo, abi itry ta ang iyasang Burgos nga area, so matawhay Action Rex, and even diri man sa aton sining area karon ganahamtangan ang circumferential road Banga home site mismo, no? Sa diin may mga salakyan Action Rex kalabanan diri, isa sa makabibo pa lang nga mga busy roads,
kay ang galabay diri nga mga salakyan iya sang tracking sang tubo, ang iban nga mga tracking nga may dala simento, kag iban pa nga Araw, mga naglalabay o, laba-laba, pagkatama o. Oo, kita mo galabay pa mga iya sang tracking sang tubo. Oo, may kasunod pa nga daw mga steel na. Ang tracking sang tubo sa pagkadamo, iya subungo. Gani man. Galing na subungaw? May galing subang Action Rex, no? Pagkatlo sa Victoria, sa norte, ang iban diri Action Rex may araman sa south, ongoing man Action Rex ang ilasin nga galing. So, para Action Rex, no? Amo ning sitwasyon diri sa area, sang circumferential road with action na ninyo, bugina, ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Kag-aksyon ninyo, bugina direkta dra sa home site sa checkpoint areas. Maro laka-laka ng salakyan, pero damo to mga tracking nga nagalalabay nga kargado sang tubo. Di inugaling subong kag ginuguwa nila mo ni mga inuras mo. O sige basta pila na lang kadlaw ha. Hasta na lang ta sa Friday. Lantawon ta ang susunod na kabanata. Ayos, pagpaimunong lang kung waigid sang dapat nga kaladtuan subong adlaw pahimunong lang, no? Kag kung may kompleto lang nga kinanglanon sa sulod sang puluyan, mas maayo magpahimunong lang. Kaltuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Si Action Dale Salazar, ini may kang tanan sa pagpagwa ni Mayor Bing Lunardia sang Transitory Executive Order subong ukon buwas nga adlaw nga nagapatuman sang minimum health standard sa Bacolod. Suno kay City Administrator M. Ang. Yari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex ginapaabot nga magpapanaog formal si Bacolod Mayor Bing Lunardia sang Transitory Executive Order o na EO subong adlaw o buwas nga adlaw Action Rex nga nagapatuman sang minimum health standards diri sa mga syudad sang Bacolod. Ini ang ginpahayag sa aton ni City Administrator M. Ang matapos siya nga nag-comply ang LGU sa Bacolod sa recommendation sang National IATF nga hindi na pag-ipatuman ang community quarantine umpisa Mayo 16 bangod ginakabig ang Bacolod City Action Rex bilang low risk area angot sa COVID-19 situation. Ginpahayag din ni ang mabutang Action Rex sa transitory EO sang alkalde nga gin-base man sa exit plan sa Bacolod City ang strikto nga pagpatuman sang minimum health standards kangay sang mandatory wearing of mask, disinfection, regular nga pagpatigayon, social distancing kag likawan ang mass gathering. Sa tuyo Action Rex nga maproteksyonan ang komunidad bisan wala na sang may ginapatuman nga community quarantine. Gin-explain ban diri sang City Administrator nga pila sa mga ibutang man sa executive order ang iga-convert sang sanggunang panglungsod bilang isa ka ordinansa. Kasunod-sunod si Action Rex nga magambaka ordinance daw hindi siya bala gilayon mapasara sa isa lamang kasesyon. So sunod siya samtang hindi pa mapasara mga ordinance sa SP, so mag-take effect sa gihapon ang transitory EO nga i-issue ni Mayor Bing subong or bus nga daw Action Rex. Kadamo sa mga palamang kutanon kung ano ang matabo sa mga mass gathering kag mga misa, mass transportation. So hambal diri ni City Administrator M. Ang nalakip man sa EO ni Mayor Bing nga natara na ipapanaog ang mga matabo sa public transportation, mga misa sa simbahan, churches, Action Rex, mga entertainment activities like mga concert kag iban pa. Aminado diri ang mga concert na guroy pa iway tananay Action Dale. Ang mas gani siguro I don't know kung pwede ta na mapaiway anay until magtapos lang bulan.
So ang bal ni City Administrator M ang dira ibutang sa mga provision sang transitory EO ni Mayor Bing. Ining pila ka mga kahiwatan no diri sa mga syudad sa Bacolod, diyan to gin example ang mga misa kag kun nila may mga concert dilian sa balak or ano ang matabo action Rex. Aminado si City Administrator mga Administrator concert pero kung yan ay action dahil konserto hindi lang pagdilian na. Ay, Aminado Action Rex, si City Administrator M. nga isaman ka registered nurse nga mayara sa gihapon sang threat sang COVID-19 diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero sunod siya dapat mag-comply ang Bacolod City sa recommendation sang National IATF. Kag sunod siya dapat mabalance ang ekonomiya diri sa may Bacolod City. Nga sunod siya ginakonsiderar man ang mga tao bala no, mga residente sa Bacolod City nga wala sa trabaho kaya ang iba naga-implement sang no work, no pay policy. Sunod siya apektado man ang negosyo nga sektor kag wala man sang revenue kag tax no nga ginakolekta ang LGU sang syudad sa Bacolod nga sunod siya magaresulta ini nga hindi ma-sustain sang syudad ang paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. Aring tingog ni City Administrator M. Ang. We will come up, I think, in the transitory executive order, pagwa, either today or tomorrow. Ibutang na dira ang based pa na sa exit planning, no? So, ibutang na dira kung ano ang mga strict rules and measures na i-implement sa syudad para mapadayon sa gyapon ang pag-protect ng mga taga-Bacolod, pag-protect sa community, while wala na kita sa community quarantine. So, muna ang mga those are the issues na gin-tackle kahapon sa joint. Oo. So, sa sininga guidelines sa councilor, diri ni butang ang tanan-tanan nga mga measures sa Bacolod City nga i-implement. Yes. Yes. And many of those na ibutang dira nga ang ara ibutang nga i-stipulate sa transitory executive order will be converted into an ordinance. Pero as you and I know, ang ordinance medyo madugay-dugay na iya trabahon. Hindi na makuha sa isa lang ka pag-session. Action Rex sa nabatian si City Administrator M. Ang isa man sa mga nagtambong sa emergency meeting nga ginpatawag sang alkalde kahapon nga adlaw. Sunod sa iya ginpulawan no kahapon nga adlaw sang team or sang LGU sang syudad sa Bacolod dining transitory EO kag expected subong adlaw kundi mahingagaw ti buwas gini siya no magapapanaog o kon pila ka adlaw antes formally no magtakop no ang galing Webes na buwas Biyernes na pagkaaga dapat mapagwaan ni nila buwas. Correct Action Rex. So, possibly may mga press con man or virtual press con nga patigayon ng alkalde para at least ma-interpret niya kaunta sining executive order samtang pending pa no sa ST ang pila ka mga ordinansa nga ipatuman like wearing of face mask dapat mandatory Action Rex kung di ka magsuksok. Anong pinaka kuan din nila nga ginadumilian dapat magsuksok ka sang face mask, social distancing, ano pagid na da? And ang curfew Action Rex hindi lang sa minors. Hindi lamang sa minors since may existing na kita diring ordinansa no curfew for minors so tanan nga edad dilian ang magwa Action Rex umpisa las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. So mo to ang balik City Administrator M. Whining mga curfew for minors na kung tanan. For all Action Rex. Di ko na muna wala ning mga balay limnan may ang hambal ni Mayor Bing the other day early closure sa mga establishment o commercial. Mag-early closure, mag-10 o'clock ng closure nila. Why gide? Sino man nang makadto na daya las 7, las 6 ang gabi man? Drink at home na lang niya matabo Action Rex. Pero anong initial nga information mo within until May 31 lang kung mapadayon na siya? Mapadayon Action Rex no kay gani comply lang gid ang LGU kung Bacolod. Patay negosyo tani Action Dale kung magamusin nga sitwasyon kay balukang manug-inom kag manugpulaw las 10 mo las 9 pasaka kung magasta las 10 lang ati way na
likawanan na no ang mga aktibidad nga makapahapi sa ton like ining mga Saturday night, Friday night action na Rexa para at least maobserbahan naton kung ano balang matabo sa sulod ng 15 dias samtang wala sang may gina-implement nga community quarantine diri sa may syudad sang Bacolod Action Rexa. May mga petition online nga gin-launch ang pila ka mga doktor Action Rexa parehas mga kalan. Ani may mga bukas pa na until 12 midnight mo? Kaya ang iban, pwede siya for take-out. Basta ang policy lang gisang syudad, initial information, nga bawal na ang dine-in Action Rex sa mga restaurants. Bawal ang dine-in? Bisan pa nga wala kita sang protocols nga ginasunod Amo sa Action Rex mabutang sa transitory EO sa alkalde ang tanan-tanan nga mga pagpatuman so big adjustment gid no para sa siyudad sa Bacolod, especially sa business sector kung paano nila mapangapinan man ang ila sininga negosyo hindi sila malugi. Action Rex ang priority diri sa LGU ang health and safety no sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 update nato diri sa may syudad sa Bacolod, 679 ang mga swab specimen ang napaidalom sa COVID-19 test, 597 diri ang nag-negative results. Action Rex sa 11 sa gihapon ang confirmed cases, anom diri naka-recover, 3 napatay kag 2 ang nagapabilin nga positibo. So karon ang Bacolod IATF ang may ginahulat pa nga 7,070 nga pending nga resulta sang COVID-19 test para sa para ginpadala nilang test sinasang 70? 5 or 4 days ago Action Rex. Kaya lang nagali? Kaya ibandri sa ila last Sunday or Saturday like ato lang 25 ka mga returning OFWs dalom sila sa swab test. Action Rex kaya amuin ni sila ang nakaupod sang 2 ka returning OFWs sa pagsaylo bala sila quarantine facility pumalin sa Graciano Lopez High Elementary School pakadto sa isa ka accommodation establishment sa area sang Barangay 7. So para masiguro na to sa kadlaw Action Dale? Bali sa mabot nga Webes nga adlaw once Action Rex magatapos na ang ila sininga quarantine period. So amo na siya kay buwas nagali last na lang nilang day para nga matapos na nilang quarantine nila. Correct. Kay nagabot diri sila sa Bacolod City daw katapusan tong adlaw sang Abril Action Rex. So 14 days. Kaya na sugato na sila sang pamilya nila da? Depende Action Rex kay ang city bus nato na mo ini ang ginausaring nga mode of transportation sa pag-transfer sa isa ka returning OFWs o kon returning residents sa Bacolod City. Galing iti quarantine man lang sila mo, no? Correct. Kaya once na ma-issuean sila sang health clearance sang City Health Office ganagapakita nga natapos nila ang 14-day mandatory quarantine kag cleared sila sa COVID-19. Makahambal Action Rex nga negatibo na sila sa COVID-19 kag freely mahambal nila. Dali lang kay nautod si Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Until buwas na lang tong ginsulod to sa isa ka indira sa Dalalakso, no? Until buwas na lang according sa kay Action Dale Salazar kag based sa period of time nga ginpatigayon sang syudad. Action Dale? Yes, Action Rex. So, to, ang katapusan rin nga proseso is ang pag-issue sang City Health Office sang health clearance ngayon mga returning OFWs or sino man dira nga mga returning residents nga nagpaidalom sa strict isolation, cleared sila sa COVID-19 kag that's the time lang nga makabalik sila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Action Rex. So, muna siya ang health protocol nga gina-implement sa may syudad sang Bacolod. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL77. Health is Wealth mga ka-aksyon. Gani hindi masipat ang sang CL77. Ang original nga herbal dietary supplement liquid ang CL77 ang 100% natural bangod himo sa herbal. Importante nga panumdum sa publiko nga likawan ang ginabaligi ang house to house nga CL77 bangod ang original nga CL77 ang nabutang
sa plastic bottle kag green ang taklob sini mga kaaksyon. Para sigurado kag garantisado magdiretso bakal sang CL77 sa mga butika. Laking CL77 laging panalo. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa Action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Salamat gid Action Dale Salazar. Ibalaon ta ng dugang sini karon sa hapon kag sa gabi man sa Action Firing Line. Kadtuan tanay si Action Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Negros Occidental mangin mahinalungon sa pagbaton sa mga returning residents salin sa Cebu. Suno kay Gob Lacson. Ambot kung sano niyang damo-damo pa itong mga Bacolod nun kag Negrosanon nga to sa Cebu nun. Damalog pauli. Blas lamang. Ibalaon tabi kag iban pa mga reports. We have Action Marlon Hinovilla gikan sa Kapitolyo. Action Mar. Rex, hindi lamang doble kundi triple ang paghahalong sa bunsang gobyerno provincial ng Negros Occidental sa pagbaton sa mga returning residents halin sa probinsya sa Cebu. Ini matapos nga ang probinsya sa Cebu ang naka-record sa tuman kanamo sa mga kaso kag na labawan na gani siri ang kasunod sa Quezon dito sa Metro Manila. Hambal ni Governor Ong Lacson, very extra careful ang provincial government Subong sa pagbaton kay ang mga nagahalin sa probinsya sa Cebu dapat anay magpresentar sila sang resulta sang RT-PCR test antes sa tugutan na makabalik sunod tuli dari sa Negros Occidental. Ang balpasang gobernador, damo sa mga local government units sa LGUs, nag-ako Action Rex nga hindi pa sila handa sa pagbaton ang mga returning residents nila halin sa Cebu pagod man sa mga kilipot nga pagdamo sang kaso sa amo sa nga probinsya. Ang sa ring pagbalik sa mga residente sa Negros, karon sa hapon Action Rex ang schedule tentative last 3 ang tagna ay mag-aabot ring returning residents pero halin ini sila pamahin sang Metro Manila. Mga 12 ini sila tanan kabilog. Pilas lang kabilog? 12 Action Rex sa Pito ang Bacolod, 5 Negros? Hindi, pito ang, yes, madasa, pito ang Bacolod, 5 ang ara sa jurisdiction sa Negros Occidental. Pero inang figures nga 12 daw hindi pa na siguro pinalgig nga mo ginang exact kay kung kis Action Rex pag-abot rin nga kulang may ara nga sobra. May ara nga mga pasahero nga nakuha ang ngalan na lista sa manifesto pag-abot rin Action Rex sa Negros Occidental Bacolod. Why sila gali nag-upod? No? Damo nga mga kaso nga tabok muna kay ginpagkamaayo nila nga magpabili na lang dito sa Manila, sa Iloilo o kung sa Cebu. Depende na karon mabalaan ta exact nga figures. Makaabot din sila diri sa Puerto kay mati ang ila sa pagasakyan Action Rex ang tugo malasakit voyage nga vessel diri sila laban-laban magadungka sa Mahinsang Bredco Port. Pangayo lang sa Governor Bong Lacson sang pag-itende, pagpasensya sa mga pamilya sa mga ato karon sa Cebu nga luyag na magpauli diri. Kay for safety measures malagano at ilo sa ato sa ringa provincial government. Yari ang magpalayag ni Governor Bong Lacson. If you're stranded in Cebu, please understand. Cebu is now number 2 as far as cases is concerned. That's why we're very extra careful of receiving migrantes coming from Cebu. We're about to receive OFWs from Cebu, but I understand they have a
test results to show. With that, okay lang. No? But still, when they come here, quarantine gapon. Pero otherwise, if you don't have a test to show, we are extra careful. No? Even if you ask the LGUs, they're not ready to accept. They're not ready to accept. Because eventually, after the quarantine, these LGUs will have to accept them. No, they have to go back to their respective residences. No, ngayon lang ko pasensya, no, pasaylo sa mga migrants na naada sa Cebu. Na intindihon nyo lang, no, tungod sa kaso, sa kadamuon sa kaso dira sa Cebu. Medyo careful yun ta, no, pag dawat ninyo balik dire, no. Sa klaro aksyon Rex sa mga pamilya sang Negrosanon nga ato sa Cebu pamilya nila ari diri sa Bacolod o kon sa Negros Occidental para sang gamay lang ayo ang gobernador batunon sila pero dapat sundon lang gid ang ginasaad sa bahin sang protocol paton si Desaila ina sa barko plano ang sabay naman sa eroplano ginatawag nga Mercy flight hambal ni Gov may aran ang inisal nga nakasugtan provincial government sa Negros Occidental kag sang Cebu Pacific no nagpasugot na ang Cebu Pacific makakarga sa mga returning residents halin sa Cebu o kung halin man sa Manila o pasangpat po ka schedule content sa konsat OED pati ka yunon. Kamusta galitong sulat ni Gov Lacson sa kay Presidente Duterte nga nagahingyo nga kung pwede mapabilin pa sa ICQ until May 31 ang probinsya? Nang ginag-expectar sang gobernador kabay nga aprobahan ang hingyo nga extension kay amo na Rex ang first nga appeal sa provincial government sa Negros Occidental ito sa bansang national IATF. No, Bacolod ko medyo na huya naman mag-appeal. Kaya why naman ito mag-appeal yung Bacolod mo? Oo, na sila appeal. Oo. Negros, amo ng first nga appeal nila. Basi, kung laban-laban, basi, kung ma-aprobahan ng blood. Di mangin bagian ni man eh. Why community quarantine sa Bacolod? May community quarantine outside Bacolod. Pero depende pa na expected nila subong adlaw or buwas? Napaabot nila Action Rex ang resulta o ang sabat sang NIATF subong or anuman nga adlaw subong nga semana. Subong adlaw o kung anuman nga adlaw subong nga semana. No, kinahanglan mabaluan ni Action Rex before ang May 16. Oo. Pizza 13 ito subong Miyerkules. Subong dapat buwas Webes pagka Biyernes may feedback na. Correct. Kaya may araman Action Rex ang focal person nga nag-follow up sa Masami. Direkta dito sa bansang national na talatapan sang IATF. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hedawaya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. O isa ka television network nito, pumatyagan ko do. Ang address niya sa kay presidential spokesman Harry Roque Duterte spokesman ay nanong nga klase ni nga hindi na iya ka presidente nga spokesman. Oh. Ay, sos. Sige, kantuhan tanang balita ni Action Art ay hopon. Balita gikan sa Special Assignments Guidelines sang Marina. Ginahulat sang mga fast craft operators. Angot sa ginapabot nga pagbalik sang ilang biyahe. Increase sa plitihan, plano nga ipatuman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kauna sa report ni Action Art ay hopon. Action Art. Action Rex ang balita na sila may good news ka side kag may bad news. Ang good news kay guidelines na lang ginahulat sa mga fast craft operators kung saan o mabalik o kung marisyom ang ilas sining pagbiyahe. Although ang gina-expect sa mga fast craft operators kamayara sa guidelines gid nga pagwa ang Marina sa Region 6 matapos nga may schedule meeting sila within today kag possibly sunod rin sa kay Wisam Express operator
Frank Carbon nga mo man ang Chief Executive Officer sang MBCCI basi buwas makapagwa na no ang talatapan sang Marina kag iga-implementar ini pagi sa Philippine Coast Guard ang guidelines sa ila pagbiyahe pero ang plano kay initially nakamiting na ang mga operators nga ang gusto nila nga di may ara lang sang schedule nga biyahe sa rin sunod sa iya hindi magdululungan ining mga fast craft kundi schedule hindi magkompetensya na ipasunod ang ila sining nga pagbiyahe sa pila lamang ka mga ruta no kaya-expect sila na 50% lang posible ang i-allow sa ila na pwede magkarga ng mga pasahero. Isiling ni Mr. Frank Carbon kung tuman kagamay ang pasahero insakto lang na gasto sa krudo plus sa pasubong na may increase ang patuman sa presyo sang gatong. Naundugang pa rin ni ang masubong nga balita ang isa lang galing di ka masubong balita kay may ara increase silang ginaplano partikular na sa Plitian ang sa economy ang plano nila diri na mag-increase sa 20 tugtog 30 pesos na Plitian samtang sa mga first naman 30 tugtog 40 pesos amula ang ila proposal. Pero tiyalaton nila kay silinya ang mga mayor sang Iloilo kag Bacolod posible kung mo konsultahon man sa Marina anot sa ila sini na mga pagbiyahe. Yari nga parayag sa unisang operator na si Mr. Frank Carbon. Amo pa nang ginahulat namon sa Marina kay sini nga hapon bago lang ko kasuglanon sa atong died sa Marina sa Negros early sini nga hapon ma-meeting to sa iya mga boss dito sa head office nila sa region sa Marina kay ma-coordinate na sila sa mayor sa Bacolod at mayor sa Iloilo kung anong thinking niya kay si Jerry daw ay ko siya kabalo kung anong iyaya no then after sina mapagawa na sila kung na anong capacity allowed sa amon. Dinasyon namon na basi 50% half lang yap ang i-allowed nila. Oo nga capacity. So, by late this afternoon o tomorrow morning, may guidelines sila alin sa Marina, ipasa nila na sa Coast Guard. Kaya ang Coast Guard ang implement sang order sa Marina. Silang ginideputize. Napapos na isa-isa lang na ikabarko sa 3 ka pascraft. Instead of 8, anong lang ka-departure sa Iloilo, anong lang sa Bacolod. 3 lang ka-departures kami. Tumaon lang namon, anay. Para mapuno-puno man kami. Hindi kami man, isa lang ka-schedule. Pasunod lang. Instead, hindi naman compete kami mag-agaway. Pasunod lang. Sa economy, bati a high of 30 pesos. No, depende, no? Between 20 to 30 pesos sa economy class. Sa first class, between 30 pesos to 40 pesos. Amo mo lang na, doon tayo nga kwan. Increase. Ang parang sunlag sa wisang operator nga si Mr. Frank Carbon kung guidelines amo ining basihan kag ilang nasundon in kaso gid man nga mahatag na sa Marina kag implementar sa Philippine Coast Guard. Ang kaaksyon niya aksyon natin hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:28 ng aton oras, 12:28 na mga kaaksyon. Sige, pag-relaxan na yan. Sa mga kaaksyon tadraksyon, Alvin Graba, aksyon na Eric Magbanwa, standby na ito mga toy. Standby na. Karon dugay-dugay, asalyadahon to ng mga balita ninyo, no? Pero sa aton sining nga mga kaaksyon, si L7-7, kaya mo ni siyang nagapabakod sa aton immune system mo na tilawan na kag napamatud-an ng maayo sa mga balatian nila binasa mga ginabatsyag katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney problem or kidney disorders kag madamo pa.
That is why CL77 gina-recommendar ta sa inyo. Kagang manami dre nga gina-remind ko kamo likawan gid naton ang piki nga CL. Ang CL blang nga piki ni nga nabutang sa mineral water plastic bottle o di gani sa lapad bottle. Sa mo malang ng duwa nga ginabutangan sang piki mo nga CL. Hindi gid kamo na magbakal ha. Ang importante magbakal gid sang CL77 sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya sa inyo sining nga lugar. CL77 kay kun ikaw laking CL77 tandaan mo gid laging panalo. CL77 ha mga kaaksyon. Kag Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. No? Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:33 at 31 ang aton oras 12:31, no? Sige, may lang pag-monitor kay Sir Edwin Pinida, kay Mary Jane Saludares, Josephine Lonot Flores. May lang pag-monitor sa Mandalagan. Sakay Tintin Prenso Ogon Brillantes, gatamyaw lang kay Luilaya Kunsing Doria sa Sampurok Marang, Mandalagan. Ayos, kay Al 5 de Nobyembre, may lang pag-monitor kay Jomari Formentera, kag Jenny Perez sa Binalbagan. And Aurelio J.R. Comiso, ha. Anong ginakadlaw mo? Wow, pagid. Ano pagid ang ginawawaw mo? Oh. Erlin Berwida Flores from Calamba, Laguna. Halong kamuda mga pariente. Sa kay Madam Jeanette, ha? Mamay lang ang pag-monitora. Kay Manny Loquias, greet ko lang si Danny Boy kag nung Bobet Bocado, kag Ramel Torres, and Ophelia Galiro Arce. May lang ang pag-monitor kay sa Banwas ang Isabela, sa kay Elijah, Shelian, Jano, Diana, Isabel, and Jovelyn. And also to my friend Mary Hope in Yangyang Villatora. Good PM lang, no? And kay Rex III, kay Mary Regent, kay Nini, no? May lang ang pag-monitor dra. GR Mainit Rihon, Rinan Aloro Rico, may lang ang pag-monitor. Good noon, Action Rex, damol naman galompi, iho naman ning karon sa gabi, ulan naman ni haha. Okay. Lagali sa may Asyenda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Sige. May lang pag-monitor na kay Mama Lani kag Papa Yayoy, gapamati gid sila subong. Halin sa kay Rinan Aloro Rico. Kay Stephen De Los Reyes, may lang pag-monitor sa kay Hilda Macaranas nga nagatutok gid permi sa programa mo sa sumagali niya sa Purok Magayon. Ayos. Kay Marie Rats, kag Paring Rami, dira sa sa may barangay Alihis Davao. May lang pag-monitor. Buto na radas la subungan. Paring Rami, kag Marie Rats. Million, no? Toto Aldrin Limaco, kag Mrs. Yadraho, may lang pag-monitor sa Ninas Rose. Toto Aldrin, kag kay Commander-in-Chief niya, no? Pritsige Jade Narciso, may lang pag-monitor because ay bimagalonan nisla. Aras la subong sa Libertad with Bongbong and Kaisya, no? May lang pag-monitor.
Kay Jen Ruiz, dira sa Proc roadside, Tangob, may lang nga pag-monitor, no? Sa kay Ayan Ruiz, ga monitor man, kag kay Marimar, thank you and God bless, Action Rex. Alin kay Jen Morales, thank you so much, Jen. Kay Imbong Jo Campo, dira sa Maaway lang nga pag-monitora, Jocelyn Calamaan, and Lorenzo Bermijo. Kay Rijan Tan Villalon, may lang nga pag-monitor, watching with the Villalon family. Okay, dala sa Barangay Purisima, Manapla. Thank you so much, good Rijan Tan Villalon, kag sa Villalon family, no? Gismab Morandante, may lang nga pag-monitor, dala sa Bangga Tutong Filisabla, sa iya papa si Pipi Morandante, nga naga-monitor man sa imo subong, kag si Mama Nini, may lang nga pag-monitor. Ayos. Kay Elmer Almorato, good PM lang sa La Carlota, no? Mary Jacqueline Badjango, may lang nga pag-monitor, Mary Jacqueline Badjango. Kay Lida Zamora Yamagisi, no? May lang nga pag-monitor, dapat bitayon ang nagapamahog na kay Presidente Duterte. Marlon Tugado, si palusot prutas para makaagi lang. Christian Rohua, may lang pag-monitor dra sa Victorias. Marlon Tugado, gatamyaw lang sa batch 97-98 isang barangay Lukutan, Kabangkalan. Marlon Tugado. Kay Jonathan Mangana, God bless lang. Okay, Saudi Arabia. Ayos, Jonathan Mangana. Kay Meros Langkoy, good PM lang. Dara sa Herbias 2, tamiyaw ko lang si Danny Boy, Kimpi Lunch, kag kay Rodel. Kay Annabella Manti Ginabo, may lang pag-monitor, Peppers Parsley. Linya niyaga Action Rex, may tiligangon ang problema, sudan, gahulat ko sang manok. Nakita ko sa FB, daw may kayang katilaw, ako ya pigado nga. Gani, amo gina pepper parsley Sueco Venezuela Lisiones Alicios, may lang pag-monitor Sueco Venezuela Lisios, taga Barangay Handumanan, good PM lang. Kay Tata Ires Carmona, may lang pag-monitor, and sa kay Jocelyn Song Comedia, may lang pamati, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan ho, may lang pag-monitor, paring Mark kag Ems Magbanwa. Kag sa mga kids siya dira, good PM lang. Paring Tip-Tip kag MM Lerasan dira sa Barangay Stefania. And paring Elmar Tofangco, kag kay Commander-in-Chief ya dira, may lang pag-monitor man sa Barangay Mansilingan. And paring Renz kag Lea Campos dira sa Barangay Sumag, good PM lang. Paring Tip-Tip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor. Paring Rinly Marter dira sa Banwasang Valladolid, good PM lang, ha? And si paring Alan Navales, niya mas social distancing man ko gihapon. Sige, paring Alan Navales and paring John Britannico dira sa Proquezano sa Barangay Alihis, good PM lang. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig, pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balik
balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalaman. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12:48 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay Paring Romo Pasaporte. Nga nagpamati subong hapon kag kay Rofi Libran, good PM lang. Kag kay Nelia Canieso, sa iya galing ngay nablos sa tangob ga pamati si B1, B2, Miguel and Baby Faith, Nanay Tatay Glo and Ganoy sa Barangay Tangob, no? Kay classmate Ami Hunyo sa Barangay Purisima, may lang pag-monitor and ga-monitor sila sa Gyapon, no? Sa Daan Barrio, Higad Suba. Ay, birthday, happy birthday lang sa asawa gali ni Cayo Ronnie Castro nga si May Teresa Bingbing Castro. Kag belated happy birthday man kay Cayo Ronnie, no? And kahapon
Okay. Also to greet mandi ang atubang balay ko sila ni Nang Lita Ferrer and family. May lang pag-monitora kay Madam Lita Ferrer and family kag sa tanan nga taga-Daan Barrio Central Manapla Barangay Puresima. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. No? Kantuan tanang balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba. Unahon ko si Aksyon Eric Magbanwas Tanbayanay. Di kita na sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay may duha ka mga barangay kagawad ho. Sa Banwas ang hinubaan, ginareklamo. Nanong reklamo nila sinin. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sanok po, Aksyon Alvin? Aksyon Rex nagpadangat sa reklamo. Ining 70 anyos nga lula sa hinubaan PNP matapos nga ginapahog sining duha ka barangay kagawad sa barangay Poblasyon Barangay Poblasyon 2 Banwas ang hinubaan matapos nga ginpadukpan asay ang ila sining puluyan. Ang tagreklamo diri kilala kay Zenaida Ganancial, nagapuyo ni siya sa Purok 5 Barangay 2 sa Banwas ang hinubaan. While ang ginareklamo diri Action Rex amo sanday kagawad John Jose Celis alias kagawad Jojo kag ang hinablos ang tagreklamo abi nga si Reynaldo Ganancial. Now sa aligasyon sa tagreklamo ginaligar hubog kanday kagawad Celis kag kagawad Ganancial sang nagresponder sa ila sini nga lugar matapos bala nagpangayo sang bulig sa ila kay may may away abi o may ginagamo sa ila sini nga lugar. Ang malain pagidiri sunod diri kay sa tagreklamo nga 70 anyos sang pagresponder kananday kagawad Celis kag ang iya sini sang iya sini nga kagawad man nga hinablos ginalgar nakainom gintumba pa ang lamisa sang ila sini nga puluyan plus nagpalupok makatatlo ka bes sa ila sini sa kilid sang ila sini nga puluyan Aksyon Rex. Ari ang pahayag kag aligasyon sang tagreklamo nga si Naida Ganancial. Ang primero sir kay may naginaway da sa amon tupad. San o? Yung katong Domingo sang gabi lockdown. Dason, ang isa ka babae nga taga didto man sa inaway, nagtawag sang pulis. Ang gintawagan nila ina si kagawad Jojo nga si karon ini si kagawad Jojo kag si Rinaldo Ganancial nagainom gali. Nagrespondi sila. Pag-abot sa balay perti kahubog gaduling-duling. Si karon gasinggitan. Sino ang kainaway? Bilang gidakop ang amon lamisa ara sa gwa kay ginakauna namon na dakon magpamahaw kami. Ginlampos sir. Sino naglampos? Si Jojo Siles ang naglampos. Modelo sila nga pusil. Nagkadto naman di kay to para lang ang balay namon sa bata ko. Ang akon bata gapanyapon. Ang kasi sa akon bata. Kun din kuno ang inaway sila nga ato dito sa unahan sa mga igok. Nagabot siya kuno dayon sang pusil. Kita gid niya. Nagpalupok katatlo ginaglupok. Tigapan niya po sila ang nakunbaan ko. Basi ko naigo mga bata. Nagsinggit sila yun. Mama. Hindi ko ano may naigo sa inyo. Sila wala mama. Naglo kami kay nagpalupok si Jojo. Gahinibi na mga bata kay nakunbaan. Na tisiling ko gani. Huwag kami labot. Naapalukpan kami da sa balay. Siya na Rex ang kabahin lang sang payag sang tagreklamo si Nanay Zenaida Ganancial. Sino tong pero mga kagawad to? Oo, ang ginareklamo niya kagawad si kagawad Jojo Celis o kon John Jose Celis. Nga nagpinalupok to sa iya? Oo, ginaligar pa nga nakainom Action Rex ang pagpadulong dito sa area. Tinanong ambal ka pulis ni? Action Rex gintigmaan man naton makontak si police captain ang hepe sang hinubaan si Captain Batadhay. Hindi available ang iya sininga linya Action Rex pero ginpakamayo naton nga tawagan mismo si kagawad Jojo Celis. Sa bersyon ni kagawad Celis hindi man siya hukun Action Rex, no? Why siya nakainom? Why man na isyong nakainom siya kung wala sa nakainom ang isyo na yan, pagpalupok ya? Oo, ginpamangkot man nato ng Action Rex. Kumbala, sir, ang allegation, nakainom ka.
ginaligar hubog, nagpalupok, makatatlo ka bes. Yung sunod sa iya, actually sir, hindi na matuod. Sang Webes may natabo, ikaduha na natabo sang Sunday. Sang natabo diri sa area, kay simong kuno ng lugar ang Purok 5, ti una diri nagpadulong sila dito, pero ikaduha nga pag-responder action na Rex, way nagani sila na dayon sa pag-responder kay ginsugata sila sang lupok. Ini ang aligasyon, Action Rex, ni Kagawad Jojo Celis. Ini matapos nga... Kuna mo, ang aligasyon naman si Kagawad nga silang ginpalukpan? O sila ang ginpalukpan nga way nagani ni sila nagdayon pakadto dito sa lugar sa Baylo pagkaaga nahibaluan niya nga nagsuli ang paya suno sa iya, Action Rex, nga sila ang ginpalukpan. Ari ang pahayag ang version ni Kagawad Jojo Celis. Kalamdan ng palibot, kag kalugyan, inada, kasi kung bala lugar, kag inang mga previous na sila nagkatabo nga sila man lang na mismo inunay, galing na banay na sila mag... Sir, ang allegation, nakainom ka mo ni Kagawad Ganancial, and ikaw nagpalupok, sir, makatatlo ka bes? Wala kami kapalupok, amo nagtabo. Sang Domingo, sang gabi, may nagtawag sa akon, anonymous matugani, aras mikmik lang, nga may gamo diri Kagawad, umon di akong area. Pag sampot pa lang amon sa area, may naglinupok na. Pinag-withdraw kami. Sige ko, pre, tawag to police. Kaya ikaw sa poblasyon halin. Mo balay sa poblasyon. Nag-sirit si Prebongbong. Ito, siyempre, may-report na kami Granada na may nakablatag sa police book. Nag-sugata niya ang police. Kag-rinawag sa akon nga niya, pre, arang ng patrol, pagkato na. Wala nga lang kami nagdalito sa area. Kaya basi magbinumbahan na, nagkaroon nga may Granada na, umido kami. Nagkibuta lang kami pagkaka nga muna ng aligasyon sa akon. Ginaklaro mo, sir, at that time, nakainom ka o kung wala? Wala, sir. Pero why ka man nakapalupok, sir? Wala kami. May armas ka man, sir? Wala ko armas. Way ko armas. Ay, nano. Way ko armas, way ko kapalupok. Action Rex, sa mga version ni Kagawad Jojo Celis. Kay mo, Action Rex, wala man si Police Captain Batadayang Gepe, kag hindi available abi ang iya siningali niya. Ginpa ka maayo naton nga kontakon man ang kapitan mismo, no? Sang barangay Dos, Banwa sang Hinubaan, si Kapitan Chodor Tuvilla, sa diin ginpamangkot taman siya kung ano ang disposisyon. Sini inibala na usay na sa barangay, ginpatawag na sila sa barangay. In fact, suno sa kay Tuvilla, ginpatawag na ang tagreklamo nga si Nanay Zenaida ang tagreklamo ba Action Rex si Zenaida Arisata ng pangalan Ganancial, si Nanay Zenaida Ganancial, si Kagawad Jojo Celis, upod man ang si Kagawad Rinaldo Celis, nag-atubangay na sila sa atubang mismo ni Kapitan. It just so happen nga wala man na settle sa una diri nga pagpatawag kay si Nanay Zenaida, hindi magpa-settle sa Baylo nga gusto niya pasaka ang kaso ireklamo gid ining duha ka mga barangay kagawad. Ari ang pahayag naman ni punong barangay Chodor Tuvilla. Responde mo na ang mga kagawad mo, kasi may nada mo yung isa mo. Kasi nagresponde sila, kasi natayin guro nga gabi ito nakabalog yung minito ng ulo nila. Nagkakapit sa nila, hindi man nila matakpan ang nagkamuda. Isang Domingo, isang gabi, amo na ang matabo. Ang aligasyon, Kapitan, nakainom ining duha. Actually, gamit nila term is hubog ang duha kakagawad sang natabo ang pagpalupog sa duha ni mo kakagawad. Kung may investigation ka dali, sir? Hindi magkakaitikon gin pumasok kasi na during sa pag-iring kunubog ka mo. Kung ano ko mo, hindi man sila kunubog. Insakto makuno sila sa kami karon. Pero ginako nila nga nakainom sila. Away man sila gani, wala man gani kuno sila kainom. Away man sila nakainom. Oo, amo na gani nga tislingkot hindi man ko makasiling ano sila nga hubog sila kay wala man ko natabuan mong wala man kami ilom. Yes, Kapitan. Kapitan, ano ang cause of action ta against diri sa karon? Ako niya ang diretso sang tao, amo nang yang akong sundo na kung anong ila diretso. Kuya kay actually ang barangay ay settlement lang man tani amo yung ang amo niya settlement so pwede naman masigol sang barangay isikol namon kung magsugot ang complainant. So kung complainant hindi magsugot, ibatag na mag-endorsement. Hindi pa ko gusto nga mag-ginapo din ang barangay. Ay, sa totoo lang,
pila na kasikat barangay sa barangay ito sa Inibaan. Ang barangay ito ang peaceful barangay mong sa bilog Inibaan mong sa amuna. Tagaan ko kita siya ang natungga na kung sinong reklamo. Peaceful naman barangay Action Rex, ha? Sa Bugos ng Inubaan, peaceful ang barangay 2. Sa sunod diri kay punong barangay Chodor Tovilla. Balita sang patron ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa na ka breaking story, ho? Tanan nga mga areas, atensyon ha, tanan nga mga areas nga gin-classify bilang low-risk areas sa COVID-19 ipaidalom sa Modified General Community Quarantine na naman. No? Kung in short nga, kwando subutong baliktanay GCQ. Amuning pinaka-latest nga report mga kaaksyon gikan sa kay DILG Secretary Eduardo Anyo. Ano gid blang kamaturan sini kag din gid ang kamaturan sini presidential spokesman ang mahambal sini kun ang DILG. Di kay ang hambal ni Eduardo Anyo bagulang sininga tanan nga mga areas nga na-classify bilang low risk sa COVID-19 ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. MGCQ kita mga kaaksyon. Instead sang tanan nga mga classify to bilang low risk balatong kahapon nga adlaw. Ti tanan siling ni Anyo da kitanay, no? Ma-modified GCQ kita tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:01 ng aton oras. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa number 1 most wanted person nga nalutangan kahapon nga nagbato sa CIDG. Kahapon sa hapon dira sa area sang Barangay Banago. Anong development sini? Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Action Rex, Peregrino Canto ang taong laging Ayudipurma. Laging panalo ba? Oo, laging panalo ka kasi naka-CL pito-pito ka. Alaban. Labante ang kuha naman, no? Ayo, ngayon di na lang ipagpiyon ko na nun. Kung din sinog, gining mambal bla sa ila sinsakto, hindi kayo budusok butong malang ning obra nila ni man. Ang ginahulas na guro, kita ang mambal eh. Gani man nga, kung namuna, amo na lang na, basta importante nga may ang mga opisyal sang syudad tadi, ultimo man gadihon. Di, ara naman inan ako, kung GCQ kita until way pa ni mabutang di sa ni astao. MGCQ? Oh, MGCQ. Ay, kabudlay mo naman. Sabi ko, hilway na kita. Oo. Hilway na kita nga magmamama. Di pwede man na naguro pero sa balay lang bla nila. Sa balay lang anay Dito tayo sa pangigaron. Gani. Muna ang budlay ko si Kagawad Peter may noble pa. Sa niya damo maalam sa tao ni Digong. That's why ang tao ka sala-sala. Oo, gasala-sala to ng tao nila. Ninano ning obra nila. Damo ko na maalam sa tao ni Digong eh. Muna nga nagkasala-sala man ang Espiritu Santo sa tao. Way gid sakto ni nga parimuot. Way kita sini pinasatuan mga muni. Oo. Si Gobernador Bong Lacson to apilar to sa GCQ. Di karon ang guagaliya MCQ. MGCQ. MGCQ. Ano niya? Si Mayor Bing to nagadihon-dihon na to kay ti Loresta mo. Magwa ng tanan. Nano man. Ini kada balik naman kita, no?
Balik-balik lang tas niya. Balik-balik tas ni. Importante si Kapchad kag si Kagawa Jopred ara, no? Ara sila, Kag hindi no? siya magbalik-balik, no? Ayo di purma. Amo nang tirada da, no? no? Magbalik-balik ka, no? Kaya daw laban kagin sa Baltapit, no? Ay, oo. Siya mo na problema. Tabangon, tani amat-amat. Oo. Hindi tani pagkulpihon, kay kabudlay kung kulpihon ta, kay motor sa gestor, nakaduwa dito dogin labo man sa bato, no? Oo. Matapat di sikyo tanay. Gani. Di tanay magkadto sa low rest na kung sa din pa nga palparahe. Alalin sa enhanced community, general community tanay. Laban eh. Ti daw nagtabo kitang dapat na ito na Pinoino, no? Dapat waya na gintaw-taw to blambot kung sino ning makapalayag sila ni. Mo gani na ano mga sitwasyon naman. Gani man kay kung si Harry Roque pa ya. Tingya mo na ni amo ning mga areas amo ni. Amo ning mga areas amo ni. Pitik pagwaya lain naman ang kay kuan kay DILG secretary. Gani no to hindi maintindihan no. Ay oo, ang tao ni gasala-sala na. Gani man nga sala-sala nga isa lang nga tubangon kada mo sa nga tubangon ga ay sus kabudlay man gali magambal ni daw hindi isla balo mo. Ay kay balo man isla. Abogado man na. Gani. Isa na retired army kun police. Retired kuan mo. Retired kap ko. Ayo di purma. Ayo. Doon ka sala-sala ang kaugalingon tas niya. Yabat tas ni ka dihon-dihon sini. Gani man. Gadihon ng aton nga province kag ang syudad. Ang syudad gadihon nga daan to sang inugplaster nila para effective sa Sabado. Sa Lores. Sa Sabado. Sabado gani sa Lores gani. Oo, ti. Kusan may modify pagali. May modified pagali yan. Ay modified general community quarantine. Gani. Ay na ano ni nga mga siguro na amin aksores ka daw, hindi pag-imang guru dapat ka... Oo, ti, amo na gani. Mature pa bla. Hindi ko galing kay Insindin kung sino giding authorized person nga mahambal sini. Kung ging kasugtan bla before, ang inughambal o kung why. Kaya ang tao ga sala-sala o? Gani, man ti nahambal ni Secretary Roque. Nano. Si karon na naman ang uni ni Secretary Anyo. Kaya ga press con pas la subong what nano ning obra nila ni. Di was swerte ni sa isa ni sila nga duwa ni natampagi ni presidente. Iya ko dati ka ginabira na di sa social media di gibirahon yung pagin. Abi klaruhin yun yan. Bisa nang bambasi dito ba hika na mo sa nagambal sa inyo. Ay kabudlay man ang sitwasyon ng sirek. Imbis nga Department of Health lang mapalayag ni nagintrama ng iban nga mga ngungo na diyo. O tani no dapat Department of Health lang nang mahambal ta. Correct. Gusto ka man no maguro mo ta ka sekretaryo ay no. Sa? Ayo di purma. Hindi na. Tumayo yung panimuot mo no. So, tari dapat di US nito to. Si Secretary Duque. Sila yung may responsibilidad mo. Oo, usto-usto. Kasi kung ano man lang idohol nila kay Secretary Roque, amo man ang yambal ni Roque, pero ang ginhalinan gid sina dapat among mahambal. Correct. Dapat sila mahambal, no? Secretary Roque, Malacanang na siya ano man nga klase siya. Budlay, no? Kabudlay ni siyang obra nila ni. Kita mo ni, ang iba nagpamalakpak, ang iba nga pangasubo naman, no? Ini sugada ni, ang buyayaw siya ni, kalulupit naman eh. Laban eh, pagkatapos ni karon sang ilang press conference na Damo kini buyayaw mabalang. Ano pa matyagang ko nagdamgo lang ni Slaya sa panghigaron. Labi na kidiri sa Western Visayas kito halos ni kinlores nila mo. Gani man. Western Visayas. Oo, kag pila ni ka mga areas nga daan di. Ginlores sa pungsod Pilipinas, ginlores nila. Meaning why nagidress go sa kwan sa Balatian bla. Si Pablo kadihon para subong yang syudad na igo mura to gidugay na gambang di anay. MJCQ tanay. Dihon pa lang ang syudad sang implement nila by Saturday. Ara naman Dito may rason si Gobong Lacson. Kaya daw nagpaborto si apilasyon yan. Kaya daw GCQ. Pero mo dito mayo to. Ito mabinggoy. Kaya daw ang MGCQ. Lantaon tani ko na nung kaundan sang MGCQ ning ginatawag yan Modified General Community Quarantine kung may kahawig sa GCQ nga ginatawag ukon sa
community quarantine or sa way na gid eh. Ati, okay, si Kantong. Hello, dali lang. Hello, Secretary. Ayo di Purma. Secretary, ano po sila? Secretary Kentong. Secretary Elrea. Dutilius, gali o sige na. Ay, kabudlay man niyo. Ate mo na. Wala to ba ko anong so pari bago ni. Kako may mga pagbago naman sa sini na twist sang breaking news. Kabay pa boss lain naman ah. Basi bilang iban malumpat na sa bread ko. Ayo di Purma. Nya maligot na ito, guro, kulang-kulang na sa sobra na init ay no. Sobra ka init na nila. Muna naguluwa sa paminsaro na nila. Kita mo tong iban to naglulumpat to sa building nga may COVID. No, tong isa baga balita mga nasunod kay na. Gani. Isa ka COVID victims naglulumpat sa dito sa building. Sa kwanto sa pila to ka Cagayan, 4th floor. Nanti amak mo. Munang ginapalingin nilang utok sa iban eh. Basta ang ibang grupo presyo na ibang sa pelatihan ng COVID-19. Ito may COVID-19. Ito niya malukso na ranta. Gani man. Mabay na ta COVID-19, no? Ipatay itong naglukso to, di ba? Ayo. Disgrasya ginto sa. Kaya mo gini. Ano ning number 1 most wanted person ning natiruhan kapon eh. Ate mo na natapos yan na yatap ni siya. Patay gini siya kahapon sa kapon. Sa natabo nga pag-serve sa iya kung tani isang duwa ka mga warrant of arrest. Nga bit-bit sang CIDG Bacolod sa papanguna ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano, Action Rex. Ang rason rin ni Gokotano sa interview naton sa Action Radio nga nagbalos gin lamang ini sila sang una nga nagpalupok ang ining suspect nga napatay nga si Pritz Diosanta 29 anyos nga taga Purok Baybay Barangay Banago, Action Rex. Ining si Pritz Diosanta may igo ini sa lutang sa iya sining mata, Action Rex. Matapos nga magbato ini sa aton nga mga kapulisan. Bit-bit kahapon ni Gokotano ang duwa ka warrant of arrest ni Diosanta sa kaso nga murder kag violation sang Presidential Decree 1602 o kon na illegal gambling. Pero sang nakitaan niya nga nagapatulong ang operatiba dito ka nagparupok siya sa isa ka 38 caliber revolver nga sa ulihi kahapon, Action Rex, na recover man ini sa aton nga autoridad right after nga naghunas ang baybayon sang Purok Baybayon Barangay Banago, Action Rex. Nasunod sa kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano nga ginakabig nila ining number 1 most wanted person ining si Diosanta kag suspect man ini siya sa pila ka mga serye sa pagpatay sa pila ka mga police asset diri sa may syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Gokotano, Action Rex, ining si Diosanta ang ginasuspitsuhan man nga nag-engage sa ginatawag nga illegal drug operation diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang dugang kapalayag ni Police Chief Master Sergeant Gokotano sa interview sa Action Radio. Ito ang nangyari, sir. Sinibayan siya. Isang naglaro ng basketball, lalabas ng bayat alas 4. Ato na sitado namin, nakuha na namin ang lahat ng galaw niya. Positibo yung kapon, positibo nga nandun daw siya sa Purok Baybayon. Yun sinasabi ng operatiba ng CBD ang pag-serve ng dalawang warrant of arrest against sa kanya. Mga nandun na kami sa bahay, naramdaman niya na may operatiba na mag-serve ng warrant of arrest. Okay. Bigla na lang pinagputukan yung operatiba. Uy. Pinutukan ng operatiba, so ang ginawa ng operatiba, nagtangin kami ng warning shot, nagpaputok din kami para to remind us at napinaran naman kami ng operatiba. Okay. Bigla siya tumakbo, pumunta doon sa baybayon siya. Okay. Sa Kagat. Nung makita naman niya na sinundan man siya, during a pursuit, sinundan namin siya, pinutukan na naman kami. Naguglason, nagtipover na ng operatiba. Yung sa tingin niya na mahipit siya, tumakbo siya. Doon siya pumasok sa mga bahay, dikit-dikit na siya mga bahay. Umakyat doon sa mga bubungan ng bahay. Yung nasundan na namin siya doon sa mga bubungan ng bahay, na nasa ibabaw na siya ng bubong, natangka na naman siya putukan ng operatiba. Doon na kami na napilitan na puputukan din siya, sir. Pero pagtapos na putok ng operatiba, na nakatakbo pa siya sa bubungan at doon na siya pumasok sa bahay ng Purok Chairman. Yes. At doon, nakita siya mismo ng Purok Chairman na nakandusay na doon sa kwarto ng bahay niya. Pero
Solo sa parayag ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang chief sang CIDG diri sa syudad sang Bacolod Action Rex. So ang patay nga lawas kahapon ni Diyos Santa nakit-an ini sa ikaduha nga panalgam sang puloy-an ni Purok Chairman Mario de la Torre nga Purok Chairman sang Barangay Baybayon sa Copeni sang Barangay Panago, syudad sang Bacolod. Kinakabig ni Gocotano nga close case na ang kaso sa sining napatay nga si Prince Diyos Santa. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanal report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:14 ng aton oras. Daligid lang, matagtapila ka mga commercial samtang actually finalize na nga GCQ ang Bacolod kag Negros Occidental. No? Ay, kasadya. Sige importante lang ulat-ulaton tang guidelines ang modified general community quarantine kung ano ang guidelines ang Bacolod kag sang probinsya. No? Kuan lang niya. Gamay lang ning fine-tuning. Kaling hindi tama insindihan nga gingulpigid kahapon. Pitik sintas bawion man subong. Ay, sige, standby mga ka-aksyon. Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 1:21 na launa 21 na mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Kita-kits na lang kita buwas sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid mga kaaksyon amon sa kanginan. Bantayan lang ninyong dugang sining pagbalik sang General Community Quarantine. Diri sa aton sini sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag iban nga bahin sang pungsod Pilipinas. Roba sa lang da sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dinig ginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.